Sa aton nga pagtuon sa propesiya, hindi kita mahadlok sa mga makalahaladlok ng mga sapat nga aton mabasahan dira. But rather, aton i-focus ang aton attention paano kita luwason sa Ginoo kag kun ano siya nga aton Dios nga magatabang sa aton sa adlaw sang katapusan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Ilonggo kung hiligay nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong host sa sining aton programa ang pagtuon subong. Sa siningat iyon, may-ari ako duwa ka mga guest, duwa ka mga bisita, duwa ka mga resource persons, nga ako nagapati mga autoran. Nga bisan sila, mga estudyante pa lang, yet they have something to share sa ato na pagtuon subong. However, ini sila na duwa mga autoran, matapos na sa sining nga Hunyo. Karon May, sa sunod nga mga sinimana, sila na mag-graduate mga kauturan sa ila nga pagkapastor. Ang una na akong pakilala sa inyo, originally yan sa Samar, mga kauturan, si Sir John Bersiago, isa sa atong mga theology graduating students. Kabalo siya ginagmay nga Ilonggo, mga kauturan. Sir John Ber, mayong adlaw sa imo. Yes, mayong adlaw man, Doc. Mayong adlaw, Sir Matt. Kag mayong adlaw man sa aton nga mga kauturan nga nagapamati sa aton sa nga mga tiniyon. Amo kamong ginaimbitahan nga magpud kita sa pagtuon sa atong Sabbath School lesson kay namigid kaayo ang aton nga lesson sa sining semana. This is in continuation of our study in the book of Psalms. Yes, part 2. Ikadua mga kauturan, premium ninyo makita, halos every 2 weeks mga kauturan. Kaya kung siya ginakalitan, kay mapuli na ni siya, magdula na nasa sa CPAC. So while he is here, aton siya kalitan mga kauturan, si Sir Matt Ligria, originally held sa Kalinog, province of Iloilo. Sir, mayong adlaw. Mayong adlaw, Doc. Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw sa aton mga kauturan nga nagasubaybay sa sining ministry. Kag sa subong adlaw, ato naman pagatun-an ang libro sang Psalms, no, part 2. Kag diri naton makwa ang mga dlagko nga mga inspiration kung paano naton atubangon ang mga turmoils nga nagaabot sa aton kabuhi. Yes, and that's correct. Mga kauturan, aton idoko ang aton mga ulo sa pagpadayon naton sa pagtuon. Yes, Lord, kami nagapasalamat sa imo. Ngayon mo naman kami kintagaan, sininga kay gayunan. Bless our lesson discussion right now. Natugyan namon ini sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, Sir Matt, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton key text makita naton sa libro sa mga Salmo chapter 67 verses 3 and 4 nga nagahambal, magdayaw sa imo ang mga katawhan o Dios, magdayaw sa imo ang tanan nga mga katawhan, o magkasadya ang mga pungsod kag mag-amba sa kalipay, kay ikaw magahukom sang mga katawhan sing alangay, kag magagahom sang mga pungsod sa duta. Amen. And that's it. Ari na kita mga kauturan sa lesson 9 in the Psalms part 2. Sa ligad nga simana, Sir Matt, Sir John de, aton gintunan ang part 1 sang Salmo. Na-focus ato sa mga katawan sa Ginoo kung paano sila nga makasurvive, kung paano sila makahimaya sa Ginoo. Ini naman ang part 2 na focus na sa Ginoo. Yes. Sa God Himself. Okay. Kag nakita na kung diri ang apat ka mga portion. Sining apat ka mga salmo diri nga tumatunan. Sining nga masimana. Number 1, God is our refuge. Number 2, God is our King. Number 3, God responds to people's cry. And number 2, God is our judge. That He will restore the order of this chaos
and turmoil earth nga atong ginapuyan. That's it. Yes, ano pagin ang imo na sidi nga nakitaan, Sir Janber? Yes, mayong adlaw sa atong mga kapaglaom, atong mga kauturan nga nagapamati subong, no? So, ang aton subong pagtuon sa sining nga semana, Doc, Sir Matt, padayon kita sa Book of Psalms. Aton i-compare ang Book of Psalms and the Book of Revelation, Doc. How can be the Book of Psalms in the Old Testament can be a foundational reference to the prophecy in the Book of Revelation, no? Nga ato makita dira nga there are key issues that we're going to tackle within this week. Amo ni mga kauturan ang sala, ang suffering, judgment, battle between good and evil, the nature of justice and injustice, and persecution, and many more mga kauturan. Kag atong makita mga kauturan sa atong lesson, sa atong pagtuon subong, nga ang sabat sa satanan nga mga issue, amo ang sanctuaryo, the sanctuary. Yes. And in Psalms, we can see that there is a historical battle that happened between Israel and its enemies. And in Revelation, atong pud makita nga ang katawan sa Ginoo, the remnant, has also a battle between its forces of darkness, mga kauturan, no? So in Psalms, there is a battle between Israel, between its enemy, and in the book of Revelation, the remnant battles against forces of darkness. So there are two battles that is happening in these two books na atong ikumpara nga atong istadihan sa sining nga semana, Doc. Yes, and that's correct. Yes, Sir Matt. So, thank you, Sir John Berno, sa ina nga insight sa introductory ni mo nga ginhatag, no? So, kung basahon nato ang propesiya, Sir kag Pastor, though kuis amang bakit nga daw kaladlukan gid siya. Pero kung hindi aton maintindihan ang Psalms, wala kita sang strength, wala kita sang courage nga para ato bangon ina siya nga kaladlukan. So, as what you have said earlier, Doc, nga ang last week nato nag-focus kita sa mga problema sa sining kalibutan. Pero subong niya aton tun-an ang Dios gid siya, ano ang role sang Ginoo, kag paano siya makahatag sa aton nga mga katawhan niya sang strength, sang courage, kag kun ano pagid nga need nato necessary para ato bangon ina siya nga ano. So makita naton diri sa aton tun-an subong nga semana ang kun paano ang Ginoo mag-steer sang aton nga tagipusoon agud to mangin ready kita sa pag-atubang sang sinang mga kagamo sa kalibutan. You see, ang propesiya nagatudlo sa aton nga dagko ang aton natubangon. Na makita man aton kadlagko sang mga mag-persecute nga aton natubangon in the last days. Pero ang mga aton leksyon ng Salmo nagatudlo sa aton nga don't be afraid because bisan dalag ko sila, yet our God is bigger than them. Amen. And that's the point. Yes, Sir Matt, balik ko sa imo. Sa Sunday, anong imo nga napunto nga makuha diri nga you can share with us? So sa lesson na natin subong, Dok, naga-focus kita sa aton Dios, hindi sa mga challenges, hindi sa mga problema, no? Kay na last week atong mga problema. So subong Sunday, God is our refuge ang aton nga focus diri, no. So makita na kun diri, Dok, ang contrasting reality between sa present nga nagakatabo subong sa aton kag ang future peace nga gina-offer sa aton sang Ginoo. So may basahon ako diri nga isa ka dinalan nga nagahambal sa aton nga lesson, Dok, nga be still and know that I am God. Tapos may ari pagid sa dalom diri, therefore we will not fear even though the earth be removed and through the mountains be carried into the midst of the sea. Yes. So sa tunga kuno sa mga problema nga atubang naton subong ang present bala nga mga troubles sang sining nga kalibutan, kay wala naman kita sang lauman, Dok, nga mangin maayo pa ang kalibutan nga ini unless otherwise nga mag-abot na ang aton nga Ginoo. So ang mga problema nga ginaatubang naton subong nagapasalig gid ang Ginoo sa aton sa Book of Psalms to be still kag kilalahon naton nga siya ang aton palalipdan. So wala na kita sa bisan pa sining sa diri sa aton nga bisan pa kuno magkalaguba ining kalibutan, bisan pa magkaladugmok, magsaylo ang mga bukid sa dagat, kini sining sang Ginoo sa aton, be still and know that I am God. Yes. Kanami sinablas ang be still na yan. Kung sa ilonggo pa, tindog lang, pahimuyong lang. Kaya ko bala sa kontra. And that's it. And God is really assuring us, don't worry. Yes, Sir. Ako nakita diri, Doc, the way our psalmist sa iyang paghambal na be still and know that I am God. The psalmist gusto sang psalmista nga ipakita sa aton nga God will intervene on our behalf. Amidst these troubles, this turmoil, nga we will only be spectators on how God will greatly show His greatness sa sining nga kalibutan. Tama ka, Sir Matt, nga ini nga kalibutan
Hindi di na kita maglaom pa nga mas mag-ayo pa, mas mag-ayo pa ang atong panahon. Magtika gubot gid ni, magtika gamo kini atong kalibutan. Pero akong diri basahon sa verse 2 sa chapter 46 ng Psalms, hambal diri, therefore we will not fear even the earth be moved. Ini nga statement, Doc, mga kapaglaong, mga kauturan, it's somewhat refers to the second coming of Jesus Christ in Revelation 6:14. Nga ang mga bukid, mga patag, mga hanaw ang tanan. So, pero dili kita mahadlok ang hambal sang Psalms, mga kauturan, that even though these turmoils, these troubles will come, we need only to be still and let us witness how the Lord will deliver His people. Yes, you see, ang kanami lang bala. Kay inigin ginambal na. Dugay na sa Salmo pa. Pila pa 2,000 years pa nagabot naman ang New Testament. And that's it. So, beforehand, God has already that plan. Yes, and that's it. And then assurance. And then, ang kanami pag sa Psalms 46. Okay, this is our hope sa atong Ginoo. Ang in contrast sa sinulatan sa Hebrew, nga naghahambal that Jesus is better than, mas maayos ang sa earthly sacrifices. O sa maayos sa sanctuaryo, maayos better than the sacrifice, better than the high priest. Pero ang Psalms 46, wala iyan nagka-contrast. But plainly, katindog lang niya, God is our hope, our refuge. So, wala nagka-contrast sa tawanon. But simply telling everyone, nga don't worry. Yeah, you have hope and you have something to trust on. Do you have some more? Okay na, Doc. Padayon kita sa Monday. Yeah, sa Monday. Yeah, balik ko sa imo, Sir Matt. Hope amid turmoil. Yes. So, sa title niya, Doc, mambalaman kita nga ang focus natin sa Diyos man sa gyapon. Yes. That God is our hope. Diri sa kalibutan, Sir John Ver, wala naman kita sang iban pagid nga kuhaan sang hope naton, sang source of hope naton, kundi nga ang Diyos lang gid naton. So, diri may ginahambal diri ang aton nga lesson, no, nga sa pihak sa mga chaos, mga distractions, no, nga nagakatabo diri sa aton kalibutan, nga ginadepict man sa propesiya sa Revelation, nagahambal diri nga ang Ginoo sa gihapon naga-maintain sa natawag nga absolute control sa sini nga kalibutan naton. And makarest assured kita, Doc, nga ang Ginoo naton maga-fulfill sang iya nga mga promise kay ginhambal diri sa aton sa sinulatan niya diri sa may Ezekiel chapter 1 verse 26 nga hambal, the throne that cannot be moved. So nagasimbolo ini siya sang authority kag steadfastness sang aton nga Ginoo amid sa sining mga turmoil nga nagkatabo. Man sang Ginoo makaangkon kita sing paglaom kag uyati ninyo ining paglaom nga may ara trono nga wala gid nga indi gid pwede mahulag. So that is our hope, Doc. Yeah, kay in contrast abi sa trono sa kalibutan nga come and go. Yes, oo. Yes, dako sila karon pero sunod-sunod naman why na sila iba naman maano ni. So but the throne of God is permanent. Cannot be moved. Cannot be moved. Hindi gid maperdi, hindi magiho. Yes, Sir John. Yes, Doc. Mga kauturan, nakita natin diri no, sa atong lesson sa Monday nga ang pagbalik ni King Jesus, His coming, His second coming, will be the grand climax of Earth's history, Sir Matt. Nga sa pagbalik sa Ginoo, tanan nga mga kingdoms na atong gitunan sa Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, all of these kingdoms will be breakdown. Tanan ini sila mga dula. And hambal mo pa kanina nga there is a throne that cannot be moved. O in spite nga kini na mga kingdoms nga gimension sa Daniel sa Revelation, all of these kingdoms are temporary. May katapusan sila, but there is a coming kingdom that will never be destroyed. It will exist forever. Yes, and that's it. Under His faith, why gid kita sa dako nga mga panon. Sa aton Tuesday, under His faith, kanami di nga mga punto. Balik ko sa imo, Sir John Bear. Ikaw naman, ano ang imo nga nakita sa sining aton Tuesday nga lecture? Ang word nga fit, Doc, diri sa atong lesson has something that of symbolism. No? May symbolism siya nga kung atong tunan mga kauturan atong lesson, fit symbolizes dominion. Yes. No, when you are under His feet, but silingon, you are under His dominion, or you are under His ownership. Yes, ownership. So, atong nakita mga kauturan sa libro sa Job, especially in 1 verse 7, nga
Satan declared ownership of this world. Yeah. No, iyang gideklara nga his feet is under reign of this world. Pero mga kauturan, sa Zechariah 14:4, hambal dira na on that day his feet shall stand on the Mount of Olives. So sino man ini na natawo nga ang iyang tiil magatindog sa Mount of Olives. So atong makita po sa Great Controversy, page 662 to 663 mga kauturan, according to Ellen White, that Jesus, his feet shall stand in the day upon the Mount of Olives after the 1 millennium Yes. vacation in heaven. So kung si Satanas mga kauturan, his feet trampled down this world, he declared nga ini nga kalibutan iya ni ownership. There is coming a day nga Jesus Christ, he will put his feet, he will stand on the Mount of Olives, mga kauturan, and this will this mean that nga ang Ginoo siya ang maghahari sa sining kalibutan sa katapusan nga panahon. Agawan sa Ginoo, Agawon ibalik sa sa Ginoo, Ginoo. yes. Agawon sa Ang Ginoo, dominion, sa ang authority. Yes, and ownership, sining kalibutan. So, sakyan ko na lang, Dok, Yeah. ang ano ni Sir John Berno, nga ang feet nagasimbolo sa dominion. Pero makikita aton sa Biblia, nga si Satan wala siya nag-stand, nag-walk siya. Yeah. So, kung nagalakat siya, Dok, naghahambal sa sang temporaryo lang. Subong imo ni okay. siya, subong. Kanami. Naglakat ka, temporary lang ni nga imo. So, si Satan niya, boastful claim lang ina nga iya ining kalibutan. But actually, it is not It him. is not. Hindi niya. Pero ang Ginoo ya wala naghambang nga nagalakat, Dok, nagastand gid siya. Nag-stand. Meaning nagasimbolo siya sang iya nga ginatawag nga ultimate sovereignty, nga ultimate ownership of this world nga ini. So amo ni sa akong nga nakita, Dok. There is permanency. Yes, permanency. Yes. Atong imo kay Nagalakat his throne siya. cannot be Yeah, moved. yes. No, yes, Dok. So, ang iyang ownership is all over. Hindi kay temporary lang. Yes, Oh. Kay ti sang si Lucifer ngin pamangkot, okay? Din kahalin. Nati Naglakat-lakat sila niya, ko. alin ko sa kalibutan, Balik-balik. naglakat ko to and fro. Oh, na ti ina daw nagka-claim siya nga ti akon to ya kay ako to kay kun sa lugar nga wala ka nagkakahadlok, it means nga naglakat-lakat ka, it means mo na. Pero kung hindi ka da tagiya, nagatintin ka na. So that's the point. So Satan akon to ang kalibutan. But one day, and that's the promise. Nga hindi lang nga malakat-lakat ng Ginoo, but God will stand firm sa iyang dominion sa sining nga So kalibutan. madugang ko gamay lang, Dok, Yes. nga si Satan naga-claim siya nga iyan ining kalibutan that he is the king of this world. But actually, tungod akong focus subong sa lesson naton subong si mana is focus on God. So God is our king. Yes. Siya lang gid ang aton hari. Yeah. I would like to Yeah. make Daniel chapter 12 a Yeah, reference, Doc. In verse 1, hamba sa Daniel chapter 12 verse 1, Michael stands up. Yes. Hamba sa Daniel. But silingon, nga in the end of time, Jesus will stand up. And this dominion cannot be moved anymore. Yes, and that's it. So, among na mga kauturan nga hindi kita mahadlok. The power of the words ginasuporta sang kaaway sang ni Satanas mga kauturan. Hindi na sila permanente. Galakat-lakat na sila yan. Lakat-lakat. Oh, lain karon lain naman buwas lain naman sa nga madlaw. Ang ilang dominion, ang ilang power. Subong nami pang Amerika, one day ang China one day isla naman sa anong mga kwan. Tiyan mo tong Babylon, sunod Medo Persia, Greece, and then Rome, so forth and on until wala na. Balik ko sa imo, Sir Matt, wine and blood sa aton nga Wednesday. So, mga simbolo man ini siya, Dok, ang wine kag blood. Pero sa akon nga gintudan sa Psalm 75 nga ini, ang wine nga ini siya. This very strong wine symbolizing God's wrath, hambal sa Revelation, towards wickedness. Tapos ang blood naman iniya, nagasimbolize naman ini sang ginhimo ni Jesus Christ nga sacrifice sa cross on our behalf. So ang God's wrath nga ini ang wine sa akon nga pagkita sa aton nga lesson nga ini, judgment ini sa sang Ginoo sa mga Yes. evildoers. However, tungod nga ang Dios gugma, tungod sa iya blood, siya ang nagsalo sang judgment nga para sa aton. Para sa aton nga judgment. So, kita na tani ang mabaton sa sinang judgment tungod sang God's wrath nga ina, pero tungod nga ang Dios naton gugma gid siya man sa gihapon ang nagsalo sang judgment nga para tani sa aton. Yeah. Pero tandaan naton nga may katapusan ang tanan. Okay? So magbadayon kita nga mag-rebelde kontra sa aton nga Ginoo. So mabaton gid naton ining God's wrath nga sa pila ka daw. So subong ya ang aton nga focus is about God. God is our righteous judge. Diri sa aton sa Wednesday naton nga lesson. Yeah. And that's correct.
Ang Psalm 75 amo na siya. Yes, God is our judge. Okay. Na ti pinagi sa iyang blood nagpaka ano ni sa Kalbaryo sa cross sacrifices. Now he has the authority. Iti nakita na siya ni John nga dito nagapungko sa trono and at the same time he is our judge. Yes, I have some few things to share but ako na si Sir John Ber. Kung ato nakita, Doc, sa atong panahon karon, I would like to relate it to our current situation of our world, labi na sa atong government. Hambal na Duterte, within 3 months, iyang sugpoon ang problema sa droga. But he saw na hindi gali hapos. Hindi Kaya nga, hapos. he will be battling against generals, Yes. against secretaries, against public servants, against workers of the governments. Makita na Against millionaires. against Powerful. mga powerful personalities. So makita natin mga kauturan nga maski ano nga paningkamot sa atong mga leaders, dili lang sa Pilipinas, even outside, even world leaders, wala na gid sang mahimo ang atong mga world leaders. Maski anong ilang himuon nga solusyon, our world leaders cannot address all the problems that our world has brought us. And ato makita sa atong lesson nga it is only God in His second coming that all of this tanan nga mga turmoils, mga troubles, mga gira sini nga kalibutan will come to an end. Maski ano nato pagpaningkamot, wala gid kita mahimo, Dok. Yeah. Ang atong leksyon, Sir Martin, Sir John Ber, sa Wednesday is blood and wine. Or wine and blood. Okay. Sa imo ginambal kay na, nga ang wine symbolizes the judgment of God. Kaya ara na sa may revelation, the cup of God's wrath. Okay, pinagi sa cup, ang cup na arad ang unod ng wine. May tatlo ako din ka nakita sa Psalms 75. Tatlo ka mga images. Ang number 1 diri, ang image, nga ining kalibutan is shaking. Ang ining kalibutan, wala sing strong foundation. Na, God sa Psalms 75:3 nagsiling, I will come and become a strong pillar. Nga ako na strong na, hindi na shaking, kundi ligo na. Another image nga ako nakita diri, ang strong wine, nga ginbo-bo. Kaya na sa Psalms 75 verse 8. Ginbobo sang Ginoo sa katawan. Na, sa Revelation 14:10, aramanda, revelation refers to the cup of God's wrath. And then the third image there is about the horns. Inang horn symbolizes power and dignity. So that's amo na ang defect sang Psalm 75. Nga God is our ultimate judge, nga mag-judge siya. Kag iya gid ya pinahan ang mga wala nagsunod sa iya. Yeah, you have some more. Sa punto ni Sir John, verbal lang nga ginambal nga bisan ano pa sang ato nga mga world leaders ang tinguha, wala gid kay may ara mga ang voice ba lang inidok iangot ko sa ano, may ara nga ginambal diri sa atong lesson nga God puts down the boastful wicked who lifts up his horn. So may mga tawo nga naga lift up sang iyo padayaw sa ilas gahom sa ilang nga posisyon subong pero maabot ang adlaw nga ipanubuon sila sang Ginoo kag ang mga ila gin-oppress ang mga tawo sa idalo magaabot ang adlaw nga ibayawon man sila sang Ginoo. That is our hope. Yeah. Kaya ginang horn bala, daw ko padayaw ka po, daw ka announce ka sa tanaw ka mo niya ako. Yeah. I would like to add, Doc, sa verse 10 no, sa chapter 7 sa Psalms, there are two kinds of horns. May horn sa wicked kag may horn man ang righteous. Oo, horn sa wicked kag horn sa righteous. Kung sa akong insight lang, Doc, dire kay may horn ang wicked, may ara pud horn ang righteous. I would like to relate this to sanctuary. No. Nga sa Day of Atonement, may ara sang duha ka sacrifice. The scapegoat and the offering, sin offering. So for me, the horn of the wicked symbolizes the scapegoat in the sanctuary, and the horn of the righteous symbolizes the sin offering, no? Nga makita nato diri nga the solution of all these sufferings in this world can be understood by studying the sanctuary. No nga ang judgment sa Ginoo makita nato dira nga iyang gihatag iyang bugton anak na si Jesus dito sa cross, which is the shadow that is being done
in daily sacrifices in the sanctuary nga si Ginoong Hesus amo ang aton nga siyang aton nga ultimate hope nga sa pag-abot sa katapusan nga panahon, it is He who will put everything into judgment. Nga ang tanan nga mga kahimtang sining kalibutan, ang atong sala, ang kamatayon, it will be put to an end. Inabalang horn, ginaara na sa sanctuary services. Nga at the end of the rituals, at the end of the services, ang last dira ang horn. Symbolizing everything is done. We had been forgiven. God has been good to us. So, ano na yung mga sound. But at least the last thing that people are waiting, nga matapos na ang serbisyo is the horn. Yeah. So it symbolizes also the coming of Jesus Christ. Yeah. And also horn is being blown every time they will go into war. Yeah, and that's it. That's it. So damo sa mga punto ang horn. Yeah, Sir Matt, why nagid kita time? Yeah, Thursday, that your salvation may be known. So, God is our blessing. Yeah. Kaya may salvation na mo. Okay, ginatag sa aton. Pero, gina-remind kita sa Psalm 67 and Revelation 14, Doc and Sir John Bear, nga kinahanglan tani. Para sa atong mga Kristiyano, nga ang ways ang Ginoo kag ang salvation nga ini mapakita gid naton. And sometimes abi or we are so comfortable abi sa aton nga sitwasyon subong na naga-focus na kita nga na-save na kita sa aton spiritual lives, makaskadto na kita sa simbahan, maka midweek, maka vesper, maka pero nalipat kita kun kaisa nga kinahanglan ta pagali ini i-share sa ibang tao. Sometimes ang aton programs nagatingwa kita Dok nga maghimo kita sang program sa church pero sinong audience kita man sa gihapon sa church, nalipat kita nga ang aton target tani inang mga tawo sa sagwa na. So gina-remind kita sa aton subong sa aton nga lesson nga kinahanglan tani makita gid sang bilog nga kalibutan ang salvation nga aton nga nabaton halin sa aton Ginoo. Yes, and that's correct. Before Sir John Bear, I've been telling you about ining duha ka type of evangelism. Yes. Centripetal and centrifugal. Okay. Ang centripetal is that from outside in. Ang centrifugal is from outside, from inside out. Ang tuyo sang Ginoo nga labi na ang temple. Ang temple was the most beautiful edifice, infrastructure, or building during the time of Solomon and the time of Solomon and then on ng mga hari. Ang tuyo gid sina nga everyone who will come to Jerusalem will be impressed. Kag makita nila ang goodness sang Ginoo. But Israel failed to exercise that one. And that's it. That's why amo man sa aton. So we are reminded nga okay, we are created in order to show God's goodness through us. Yes, Sir John Bear. Yes, Doc. I just wonder, Doc, sa atong lesson na ang glory sa Ginoo, sometime na nagpakita ang Ginoo kang Moses, hambal ni Moses, Lord, show me your glory. Gihatag niya ang God's response to Moses is by giving the commandments, Doc. By giving the commandments. So, ang character sa Ginoo, makita nato dira sa 10 commandments, no? So kita, kung atong basahon mga kauturan ang Revelation 14, it says that the remnant, no, or the people of God has two identifying mark. Those who keep the commandments of God and the testimony of Jesus. It's very important to understand our purpose, our calling as a remnant mga kauturan. Nga dili kita SDA, ano nga ni hambal nila pag hambal ng SDA, sitting down always. Kanang ara lang pero may gapungko sa church. So, may ara kung atong natawon mga kauturan sa sulod sa atong church, damo man mga church nga dying, Kuya Matt, Doc. Kaya nga no, because they don't have programs. They only have enriched programs, but they don't have outreach programs. Pag abot sa AY, ara lang ang iban na church gatulog lang, hasta sa mga ang iban wala na AY kay mag-meeting na lang. So instead ba lang pag-abot sa EY na aral lang ta sa sulod sa church, gatulog, meeting, why not nga gawas kita sa community, conduct branch Sabbath school programs, conduct mga ministry nga makapakilala bala sang himaya sang Ginoo. Because in our study, we as the remnant, we should not only stand on Mount Zion with God, but as we reflect God, because according to the psalmist, His face should shine upon us, that your way may be known to the earth, on the earth.
So gusto sa Ginoo nga mabalaan sang tibuok kalibutan ang iyang pamaagi, ang iyang plano sa kaluwasan para sa katawhan. So it is our duty. This was the task given to Israel, but somehow the Israel failed to do it. No? Yep. And even sometimes we also fail to do it. Yeah. Duplicating what has been bad nga inahimo mo liwat is not anymore good. It's something sa ako niya daw foolishness na ngati ara na ang Israel na ato na nakita and then aton pa imo only what, and that's another thing. Mga kauturan, ubos na atong time. Damo pagkitani sa aton mga share, at least kanami sa aton mga punto. Nakita nyo na ang picture, ang image mga kauturan sang aton nga leksyon sa sininga semana. Ako na lang pangayawan, una si Sir Matt, sang iyang last take kung may mga ginagmay pa kay ikaw nga dugang Sir Matt, go ahead, and then ang imong last word. So, mahatag ko gamay nga premise nga from the Old Testament hasta sa New Testament kag hasta subong sa aton chimpo, we keep on failing. So, hindi lang ni siya individual nga kundi nga kinahanglan siguro naton ang collaborative efforts as a church nga maobra naton ang dapat naton obrahon in order for us to truly fulfill God's mission. Kay gintawag kita. So, tandaan naton mga kauturan nga ginpili kita sang Ginoo, that is our privilege to be chosen. Hindi lang para nga magbaton sang blessing sang Ginoo, kundi gintawag man kita para nga i-share inang blessing. Mangin conduit kita sang blessing sang Ginoo sa tibuok nga kalibutan. So kabay nga ang Dios magapakamaayo sa atin. Yeah, Sir Matt, being chosen entails responsibilities and accountabilities. And that's it. So, Sir John Bert. I would like to emphasize, Doc and Sir Matt, nga we are all called to go out as a church. Not to stay, mo to hambal mo do kanina, no, there to kinds of evangelism, centripetal and centrifugal. But I don't undermine our programs inside the church. It is very important, mga revival meetings, small group. But our main calling is to share the light that we have received, to reflect God's light to the world, no? Amo gani mga kauturan nga gitawag kita na remnant. It is because we have a purpose, we have a mission, we have a calling that we need to tell the world the message of Revelation 14, that three angels message, that God is the creator, He is the only one worthy of our worship. Kay ngano ang mga tao subong sini nga kalibutan sa sini nga mga na aton presente nga panahon, ang mga tao they see themselves as their God. They have their own truth. For them there is no absolute moral values. Para sa ila, mamatay ka man gihapon, pag-abot sa langit wala na dito sang beer, pag-abot sa langit wala na dito sang disco, wala na sa mga amuni. So it is our privilege to experience those things samtang ari pa kita sa kalibutan. But our lesson, mga kauturan, mga kapaglaom naghahambal sa aton nga all of these things will come to an end. Tanan atong mga manggad, tanan na atong mga may-ara kita sa sining kalibutan, it will all be it will be dust in the coming of Jesus Christ. Iyang kaduha nga pagbalik. Amen. Mga kauturan, ang isa ka punto nga akong i-share sa aton. Yes, ang aton the purpose why God created us. Because His intention is for us to reflect His image. So, kita ginatawag mga templo sang Ginoo, and hope nga makita kita sang katawan being a temple. And then let's go out and expand God's territory, because we will not focus sa aton nga mga kadlok sa uling mga panahon. Let's cling on God nga He is able to rescue and is able to protect us and bring us to His throne, to His kingdom nga hindi nagid mapukan. Sa hindi pa si Sir John Bermag, pangamuyo mga kauturan sa atong closing prayer, ang atong mga sponsors, si Elder Herbert and Evelyn Tamoni, Dr. Erwin and Dr. Roda Hardenico, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, and Jimmy Trino and Ma'am Anely Trino Perdido, Ido and Femi Don Bandes, Dr. Norben Hibieso and Ma'am Norma Hibieso, Sir Junjun Luciano and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, si Ma'am Merlubel Heruta Lorraine, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Antipas Piedad, Pastor Phil
and Marlene Peregrino, Manang Helen Barbasa, Jet and Susan Caro, and Manong Carding Arcadio Mendoza. Kabay pang Diyos, magapakamayo sa inyo. Sir Jan Bear. Aton gina pangabayan aton mga paglaom aton mga kauturan sa pagpangamuyo. Let us close our study with a prayer. Let us pray. Amon Dios nga makagahumada ka sa mga langit. Lord, nagapasalamat kami sa inyong mga tion sa inyong mga pulong. Salamat kami, Lord, nga through our lesson study among nakita, Lord, ang paglaom nga sa saluyos ang kagamu, sa saluyos ang kagubot sining kalibutan, it will come to an end on the second coming of Jesus Christ. Lord, give us patience, give us encouragement, give us hope, Lord, nga samtang kami nagahulat sa pagbalik ni Ginoong Hesus, we can do our work to reflect the light that Jesus has shined upon us. Yes. That we may become a temple, that we may become a bridge of salvation, a vessel of truth, a blessing to people around us. Tabangan kami, Lord. May ara kami mga problema, ara kami mga ginatubang nga mga kaluyahon sa among kinabuhi. But we believe, Lord, that you have called us to be the remnant because we have a special mission, we have a special calling, and that is to proclaim the eternal gospel to the world. Lord, hinatunta nga sa among pagtuon sa sini nga semana, among makita ang imong paggiya, pag-una sa among mga kinabuhi, ang imong leading, ang imong mga plano para sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, nga ikaw magaupod sa amon mga suki na mga viewers. Ikaw mag-bless sa ila, mga panimalay, ilang mga anak, ilang mga pangabuhi, kaglabi na Ginoo sa ilang pagtuo, kag relasyon diha sa imo. Nga padayon kami, Lord, nga magmadasigon, nga mag-alagad sa imo, magsangyaw sa mayong balita, tungod kay dili, kabalo kami nga dili na dugay imong pagbalik. Salamat, Lord, nga ikaw magapaminaw sa among mga pangamuyo, kini among ginatugyan ang tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.